Sa number 2, Partido Demokratiko Pilipino sa Negros Occidental ang nagarespeto sa nangin desisyon sa makatapos sa PDP laban nga nagbiya gikan sa grupo. Suno kay Attorney Jesus Hinlo, ang Deputy Secretary General for Visayas kag Provincial Council President sa Negros Occidental, ginabato nila ang pagbiya sa mga anay miyembro. Sang Lunes, ginsiling ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga sa Negros Occidental kag Bacolod City may mga 60 ka miyembro sang PDP laban ang naglagda para sa ilang irrevocable resignation sa nagligad nga Mayo 25. Antes ni mga PDP laban members nga katapos ang Victorious SP ang nag-resign man. Pathag ni Hinlo, ang mga natungda nagsulod na lamang sa partido sang pagpungko man sadto ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Hindi sila kabahin sang grupo nga iya gin-establish kag hindi man mga original campaigners ni Anay Presidente Duterte. Sadto nga tion, duha lamang nga nagpapili sa mayoralty race ang sa idalom sang grupo, kanay Anay Mayor Magdaleno Peña kag Attorney Jose Max Ortiz. Those that resigned are not with the group that I have established, and they don't concern the original campaigners of the former president. The volunteers are with me, no? Amo na ang core group sang PDP nga active subong.